Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Nagdangat sa 750 million pesos ang balor sa mga peke nga documentary stamp tax nga recover sa BIR sa ilaging patigayon nga operation sa isa ka warehouse sa barangay Tangub sa Bacolod. Ginausisa pa kung sino nagapanag-iya sini. May report si Barbara Mijares. Ang nabaton nga impormasyon sang BIR amo nga may naga-manufacture sang sigarilyo sa isa ka lugar sa barangay Tangub sa Bacolod. Pero suno kay Attorney Antonio Jonathan Haminola, ang Regional Director sang RR12, wala sila naglaom nga sa ilang nga pagpadulong sa lugar Martes ang hapon matukiban nila ang peke nga mga stamp tax nga kuna kalusot nagabalor sang 750 million pesos nga kapierdihan sa gobyerno. Na-recover man ang mga raw materials para sa sigarilyo. Sa karon padayon pang pagtukib kung sino ang nagapanag-iya sa mga na-recover nga items o kung sino ang yara sa likod sini. Padayon man ang inventory. Probable sa mga 750 million. 750 million. Kung naikabit yun at naibenta yun. Yun yung probable losses. So, at least na-prevent na ma-affix ang stamp. Ang info is merong laman. So, we're going to determine kung sino ang owner ng place saka yung owners ng trucks. Because it could be na nirentahan ng mga... Pwede. Ginapatud pa ang kaso nga ipasaka. Isa na diri ang pagsupak sa National Internal Revenue Code 265 o kun ang possession sang fake stamps. 254 sa tax evasion kag iban pagid nga kaso may angot sa pagpatigayon sang illegal nga negosyo kag bisan pa ang possession mismo sa mga materyales sa paghimo sang sigarilyo. Bangod wala man ini sang may nakitaan nga permiso. Nagapanawagan ng BIR sang kooperasyon sang publiko, ilabi na nga kinahanglan ang buwis sa tunga sang pagpanghangkat nga ginaatubang karon nga may pandemya.